Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Sabado nights, walang batid ang gingging. Pag ikaw ay very lucky. Sabado nights, umuusok ang music. Dito walang makakasingit. Sabado nights. Siyempre Sabado nights, abangan nating kaibigan kahit kailan. Sabado nights. O Sabado nights, ito'y bigay sa akin. O Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! My God, I hate drugs. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na montag para mati region-wide mga palangga kita sa Nabilin isa ka oras 12 minutos karon nga adlaw Sabado night Petsa 12 Independence Day ika 123 na katuig ang aton nga paghanduraw kag pagsaulog adlaw sang kahilwayan. Sabado naman ng edisyon sa inyo sining nga palatunturan sa kinaandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sining kapulisan Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang ato sila matakang dulungan oras sa kagabiyon ng ato sila ka Patrol 2. Crosswind Patrol kay na pa nagalabiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod. Ato na maliwat ka bantayan kag ato na maliwat ka himulsuhan.
Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon Sabado night. Anano pa nga mga eventualities why taman gidapangayo from where the action is. Pang Sabado night, buylog nato ng Puwersa Action Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto Action Nino Bugina. Ang news center nagabantay man sa update sa balita national, international COVID-19. Ginatutukan nina ni Action ang Defensor. Opda magkita sa ato sining nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Ang puwersa ni broadcast engineer Henry Espolgar. Backup diri sa aton nga IT expert Christian James Binaras. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sini alagad. Ang news ring angkorman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa nabilin isa ka oras. 12 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Hindi lang nga kagabihon nagtupa ang mabulubaskog nga ulan diri sa Tacbanwa sa Bacolod. Naguntat makadali pero subong liwat naman nga nagbalik. Way kita LPA, way kita bagyo pero ti gaulan. Butsilingon, tig-ulula na. So halong-halong lang kita ha. Sabi na gid sa mga motorista nga nagabiyahe. Sabi na gid ko nakadrink. Nahinay lang ha. Ang aton manghihapon pasulit-sulit pabalik-balik. Nga reminder sa aton tagpanamati ang pagsunod gihapon sang health protocol. Importante i-sustain ta. Kaya nilang adlaw nagdoble ang saka sang COVID-19 sa Bacolod. Naglabot na sa pila 233. Grabe no. Halos nagdoble. Tapon sobra 100. Subong sobra 200. Amo niyang kolorbaan sa siyudad sang Bacolod. Ang Bacolod sa bilog nga Western Visayas nagapanguna kon record sang COVID-19 ang paghambalan as of broadcast time. Amo na nga baw halong gikita Bacoleños. Sundon tarang ang health protocol. Kung hindi ta pagsundon, masibuas dason nga adlaw, kibot kita mangin triple na ang pagsaka sang kaso sang COVID-19. Baw, pira palayo lang. Aton kaugalingon, aton disiplinahon para malayo kita sa balatian kag sa virus nga COVID-19. Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:53 na kita. Ang ininaton nga balita interview sa kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sang station number 7. Ginadulong sa inyo sa kalwan sang
sa kagaw na nagahalit sa tao. So mo to liwaton ko ha. Ang panawagan ni Police Captain Elmer Bonilla sa driver sang Toyota sedan nga nakabunggo sa tigulang, magsungka ka na. Mag-surrender ka na. Kung magpanago ka, kag hindi ka mag-surrender, ang masukot sa imo, konsensya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Basi kung hindi ka mag-surrender, ka magpulo panago ka lang, kalagon kag isang kalag kamalam. Believe me, sa pagtulog mo sa pagkaon mo, hindi ka pagpatulugon sang konsensya mo. Hindi ka pagpatulugon sang kalag katigulang ni. Kung pulo pabayaan mo lang, nga hindi ka magsungka. Ako kabalo ko ang konsensya magsukot sa isa ka tao, bisa sa pagkaon niya, ginapananaw niya na. Bisan sa katulugon niya, ginadamgo yan na ang natabo sa tigulang. So kabay pa, again, suliton ko, kung nagapamati ka, sino ka man, surrender ka na lang. Kag buligi ang pamilya sang imo nabungguan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:03 na kita. Scorpio na sa Bacolod. Sa sila kabahin sa ato, sila mga check tang ato, sila Patrol 2, Coastal Patrol. Liwat naton, kamustahon ang paglibot-libot ni Action John Diaz. Action John Diaz. Action Dale Salazar. Sabado night nato, sila pagpangaragad. Diba noon ta kung padayon pang pag-ulan din sa Bacolod. Sigurado kung nag-aulan pa ni kado ang galom sa kalangitan, daw ay hawa na. Doon nagadamol lang ang nagadamol. Tamo ng aton nga pangabay, extra man nga paghalong sa mga motorista, ulo aligmat sa mga balay nga nagaistar sa panghigaron sang suba. Yaring observation report sa patrol. Aksyon Del Salazar, back to back kay Aksyon Ninyo Bugina. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Aksyon Del Salazar sa Patrol 2. Del, may gabi, Del Pescarin. Yes, Action Eric, may gabi kang sa stream. Matlakabot mo. Oh. Doon nag-utol-utol ang signal mo. Basi kung nagadagan si Toto ninyo, padurugaan na ikagpaplastara mayo? Action kami din sa may Dalan Lacson, din sa may syudad sa Bacolod. Okay. Sige, nagpaigad kami din ni Action ninyo kay Subong sige man ang atong sining Facebook Live sa sining mga tinion Action Eric, no? Sige, ilan? Nagatulo-tulo Action Eric, no? Ang okay na, doging ko ba? Alam ako, okay nag-ulan-ulan Action Eric dito sa may Bacolod City, kay basi wala matabo naman liwat na nagligad nga Sabado. Pero subong daw nagtahaw-tahaw ang ulan dito sa may Bacolod City. At so far, wala ang kita din may nabaton ng mga report mo lang, meratang pagtaas sa sang level sang tubig. Okay. Dito sa may syudad sang Bacolod Action Eric. Very good. So na-mention ta natin, alas 10 na, no, dito sa may Bacolod City, kag start na sang implementation sang curfew. Okay. Kay Kablock Action Eric, may pipila pa kita ka mga kauturan nga wala pa nakahibalo or na-inform angot sa pila ka mga adjustment kagin implement sang City Government of Bacolod City Action Eric. Alas 10 na ang curfew, no, lagi damang dugay, may residente from Barangay Banago nag-inquire sa aton kung ano oras ang curfew, kaya di alas 11 Action Eric. Sige, sapat man nato siyang alas 10 at ang gabi nag-start ang curfew sa Bacolod City. Okay. Matapos man nga nagawa ng Executive Order number 31 ni Bacolod Mayor Bing Leonardia recently, Action Eric, no? So muna alas 10 ang gabi, pero kung may trabaho kaya night shift kay Action Eric, night shift, why na problema? As long ating kaso man nga may mga kapulisan dira nga nagpulot ang mangkot nga ra kapayabayag sa agwa kung nagawala ka dira sa nga salakyan, present mo lang imo sining ID Action Eric.
So hindi kami niya pag-issue dira sang citation ticket, no? O sabi sang curfew, no, nga policy sang Bacolod City Action, Eric. So wala niya problema, no? At kung emergency, pag-ido wala niya problema. As long as ma-justify action, Eric, nga nagagawa ka from 10 p.m. until 4 a.m. the next day. Kaya bigla action, Eric, kunyari, kayo sa gwa ka, wala kayo sa valid nga rason. Kaya mo ganaya ang makabit nga violator ikaw sang curfew nga polisa diri sa may syudad sa Bacolod. So naglabay ang patrol diri bala sa may Eric, sa may ano ni, dalan lakton sa gihapon. KDP, mga mga nagasunod sa protocol. Ining mga establishment diri sa may dalan lakton ng Eric nga 10 p.m. subong. Samtang nagalakat earlier or nagalambiyong patrol diri kay inati halos mga establishment diri nagakomply, no, nga sirado. Magluwas lamang sa mga 24 oras reactionary nga mga nga mga fast food chain. Kasi pagkaon, no, nag-serve sang essential sa America. So study na ni sila hining mga may mga fast food chain na nag-operate 24 oras action, Erica. Sa tini nga mga sinion, no? Nga nakita ang commander nga patrol cars, pulis galibot mo ni oras. May reaction, Erica, pila kita kayo ka mga patrol cars ng kapulisan nga nag-alambiyong man diri sa may Bacolod City. Actually, magluwa sa patrol car, nag-alambiyong man ang ambulance. Action, Eric, mo nagparik-parik pala. Kasi pala ongoing pala lang mga extraction, no? Sining mga nag-COVID-19 positive diri sa may syudad sang Bacolod Action, Erica. Earlier, may nakita kita dito sa may Adaloma sa Negros Press Club. Kunyara, dira ang mga ambulance, Action, Erica. Bacolod City RRO. Kasi kayo namin nag-approach dito ng isa kababayi nga ang concern niya so positive dito niya sining amay na Erica kada nagakinahanglan bilang ma-extract, no? So muna subong kabudlay isang sitwasyon ng Erica bangod ang aton sining mga responders hindi nila balagila yung action, Eric, nga ma-assist ikaw gila yun bangod sa kadamo-damot sa mga nagtatasibo sa COVID-19 dili sa may syudad sa Bacolod. So nila isa-isa pero ginatinguan nila action, Eric, nga ma-kompleto ang line list, no, sa Bacolod City o ang kutob sa mga nagpositive sa COVID-19 action, Eric. So sa sining mga tinion, no, si ang patrol diri sa gihapon sa may dalan lakson action, Eric. Kaga so far na jutay na gid lamang, no, may mga PUJ, yung mga salakyan, mga pampubliko nga mga salakyan action, Eric, nga ronda sa gihapon, no, o siguro reactionary kay kahina dito sa may San Sebastian Cathedral. Ang mga pasahero dinaguso man ila binang mga residente brasang punta Taytay or going south nga area action like Tangkuba, Sumaga ay kinakadamot sa mga pasahero na Danaton. Draman sa may no, ang mga ongoing bazaar dira sa may pangan sang San Sebastian Cathedral action area. I-mention mo nga aksidente dyan sa Barangay. So may pagugid lamang natin na posting sa... Okay, Del, adjust gamay sa signal mo medyo choppy. Ang update mo action, Eric, sa vehicular accident, nag-comment diri ang himata sang biktima. Nga muna yung nagkapanawagan sila action, Eric, nga kung may imo mabuligan sila, no? Mabuligan sila nga ma-identify ining suspect, no, nga nagbunggo sa senior citizen action, Eric. Kag mahatag man ang hostisya, no? So amo niyang komento sa itong siling official Facebook page action, Eric. Nga kung may imo base pa lang, no? Base pa lang nga paliman sa bulig sa media kag dati wala ang konstansya nga ginatawag action, Eric. Nga hindi patulugon natin ining suspect nga nagbunggo kag ato bangon ang yasining mga consequences kung nag-action, Eric, bangod sa yasini nga nahimo, no, yasining vehicular accident nga naglunta dira sa may Memorial Park, Barangay Alisis, Syudad sang Bacolod action, Eric. Matsaruan ni Gorodil ang pamilya ni Gani Gorodo, hindi naman ang Gani ni magpagamoni, pero ang importante nga tumangon niya ni pamilya kag istoryahan kung anong sarang yung mabulig ni pamilya ni. Exactly, action, Eric. Usually sa mga vehicular accident, nagalapos
sa punto action Eric na kung mahimo palang masettle sa aton sining kapulisan sa duha ka mga kampo partido at pwede gini masettle action Eric kamo na galing alam mo nang isettle ko naman siya nagsungka action Eric pero ako nang muna yung mga incident action Eric positibo ko nga sa masunod ka mga inadlaw may mga development kag update na regarding sining suspect action Eric kaya madumduman mo ito ba matabo action Eric sa mag-obi lamang graduate ng engineering graduate dito sa may barangay Alihis sila man ito kadlaw nga kampanya sining mga pamilya kag mga classmate sa social media nga magsungka ining nagbunggo tugla sa tricycle action Eric sa Mount Carmel nagsungka man ito sa uli action Eric so ang ginalawang manaton nga hopefully in the coming days mayara sa mga update kag development sining vehicular accident nga nagluntad dira sa may barangay Alihis syudad sang Bacolod action Lawag man to karong surrender to ang I think truck driver to Carlton Wheel kung tracking. Privado man to nga sa lakyan action Eric private no do involve man to ang tracking o galing tracking tiya ang driver sa tracking na gana tiya pagka-recover na wala tayo nagpalagyo action Eric pero ang magutong una nakabunggo ang private yung sa lakyan sa tricycle nga supposed di matapok padulong dito sa may Mount Carmel subdivision. Kaya ato bro, konsensya gito ng sukot cross driver to? Collection na rin kung basihan natin ng statement sa kapulisan wala siya ganin na hinalungkong na meron siya sang nabungguan ni tricycle since ang area dira sang Mount Carmel Circumferential Road medyo dugam-dugam din man ang dira nga area action Eric. Kaya ang lugar da sang Alihis da nga Memorial Park to kadulo mga ganit da del no? Yes action Eric magluwas natin ang maglakagahon siya binong natabo ang insidente kag na daw wala gid sang CCTV footage abi or establishment dira nga makabulig makasolve bala sang sininga kaso action Eric kay tiyan bla oras ang pagpaninda and at the same time si Lola daw wala gid sang kumbaga po dirabi or himata nga nag-assist man siya padulong sa merkado action Eric. Okay. Sa sinigaw natin ni On, dayari this gihapon ang patrol sa may North Capitol Road napitri sa may Ayala Mall sa Action Eric nagapanilag-nilag kami rin action ninyo sometime mabugda din ulan hopefully wala lang sa mga insidente kung maksidente sa tuwa panilag yung aduan ninyo mo sa kuga pagita mo yung kuan nga sara mo pong kuan da plastaran subong mayo-mayo na diri ang signal loud and clear na diri ang sulod sa aton sining radyo action Eric kaya nang napita nyo bakan tiga pulong kuan na guro ikap ko mo sabaw tugnaw nga tama mo gid action Eric subong katugnaw dito ko namin na ni karon husto na ni karon puli kag mangromba gani Kailangan subong sang weather. Para hindi na magulan, para nga pagpuli ka karon hindi ka na mabasa. Si action anto mapuli ni sa Stephanie. Hapulo. Ayo sa kanang sako niya basta makauluban si Corona si mo sa ni kuway problema. O pa nga mo yung lang karon dito. Hindi magulan. Subong mo lang mga puno lang tindaw namin niya higop sa action Eric. Subong gabi di kami mga stock kami ka mga noodles, noodles and noodles na ida. Nabilang ang kapital ininit. Mainit sila ang tubig, noodles, tapos dalawang mga bisa imo sinisulod nga kwarto, sampay nagalantaw ka dula sa Netflix. Kapalisan mo sa tinapay Yes, action Eric. Subong nyo kati, bas, pakuway Domingo nga ilaw, pakuway kita action Eric. Yes. Kag, muna na time naman nga mag-recharge action Eric, kag prepara naman para sa Lunes. Kadasigan sa mga naglaw June, nagadugay July, nagadugay per month sa action Eric. Kadasigan sa panahon, kagati, hopefully, nga maka-recover din ang ekonomiya sa Bacolod City. Kag mangin happy nga itong sining Christmas, kag magnubo. Kung may mo palang zero COVID-19 case sa Bacolod City, ito mas mayak siya Eric,
mayo gid nga Christmas gift no para sa mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod Action Erica. So far mo niya ang pala ka mga observation report nga natipon sang patrol sa padayon man nga paglambiyong no sa pala ka mga area sang syudad sang Bacolod Action Erica. Ang observation report sang patrol subong Sabado sang gabi ginadulong sa inyo sang D3 Bayo Bayo mga ka-aksyon na nagabalik-balik lang yung mga hilanat nagasakit kag nagakatal lang imo tutunlan nga nagaresulta sa pag-ubo base pala may alak ng sang viral kung bacteria infection ini maghagad sa D3 Bayo ang sabat sa imo nga ginabasya. D3 Bayo food supplement may alak ng extra virgin coconut oil nga ginahimo monolorin sang aton nga lawasa. Mag D3 Bayo daw para maprotektahan ng lawas kontra ang kaso kag kataro. Mag D3 Bayo na mabakal sa mga butika. Observation report sa action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kinaksyon din sa Salazar Observation Report Live giga sa Patrol 2. Nagatulot-talithi na lang Sabay pa nga magauntat na dugay ang ining pagtulot-talithi sa syudad sang Bacolod. Tugnaw sila inaksyon dito namin man ihigop-higop sang mga dasig na maluto, noodles Biit lutuon mo sa okon, butangan ininit, solve na ang katugnaw. Mainit-initan ang imotyan. Sabay pa nga ining maulanon nga panahon sa Tacbanwa sa Bacolod magahatag sang katawayan kag magapabilin kita nga mga malinong hasta magkagahon hasta naman kita malambutan buwas sa aga. Sa hindi mapaktan may mga insidente kung saan nagatuhaw sa kasagsagan sang kaagahon. Sabay pa nga way na lang para makapahuway man ang aton sila kapulisan sang Randa di kag Walda. Atensyon lang sa Sineco, may nag-i-grab kuno nga linya sa may dawis Adira sa Sineco, kung nagamonitor ang Sineco, may nag-spark to nga may nag-spark to nga linya nyo bula sa kwanda sa dawis barangay 14 na kagawad Mitoy Kino. Atensyon sa Sineco ang poster ito kuno nag-spark sa dawis. Katawag na kuno si kagawad Mitoy Aquino bro. Hasta tawag daw ay kamong yapon ka responder delikado na kay tiyo ulan pangadaan kasi amo pa na kanang halinan kasunog ta. Palihog lang Sineco kasi makatuan nyo ang dawis kag ma-check ang nag-spark yun ang linya poste ka Sineco pang bayna ni kagawad Mitoy Magbanwa kagawad Mitoy Aquino Ang report ni aksyon na D. Salazar ginadulong sa inyo sa kaluhan sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee sa karon may ara nga stevia extract 100% organic kag 100% ayos. Nagabi dira kay Madam Joanne napaurok-urok pa si Madam Joanne. Si Malisa, si Panton Magbanwa, pa-check attendance lang. Prima may gabi na sa imo. Ang report ba ni aksyon na D. Salazar ginaduro si Sakaluan sa Santon Plus Herbal Capsule. Nagabulig pabakod sa ato sininga immune system.
Salazar ginadulong sa kalawas ng Evergreen Herbal Capsule. Ginatamyaw talandira mayo lang nga pagpaurok-urok pamati sa aton nga mga taxi driver sa mga miyembro sa Operation Tulong Task Group. Mga taxi driver na to na lagi sa may nakakita sa akon ba? Aliyo ko to, Action Henry. Nagapaurok-urok yun ang aton sini nga mga taxi driver amuni nga oras ng gabi. Nagahingagaw pa basi makakwan. Basi makatsamba-tsamba pa sang ginatawag nga pasahero. Si Madam Vanessa Mayo sa Minnesota, check attendance lang. Si Prima ko Malisa, si Panton Magbanwa, check attendance lang wa. Paurok-urok man sa kwan Action Night Patrol Program. Kag si Mr. and Mrs. Pablito Benedicto dira sa Barangay Mina sa may syudad sang Sipalay, nagamonitor man sa atong sininga pagpangalagad. Mr. and Mrs. Roger Montalbon family, may gabi igid pamatig isa sa atong sininga program, no? Kamusta dira si Mama Betelaw sa Binalbagan? Magamusta ka da? Gawlan dama sa Binalbagan. Manang Bekelaw, kay kumari ko Jan Silao, kumparing Nelbert Adlan, Tuto Janberg Jod, Philip Jod, kay Alkim Jod, kumparing Jekyll Jod, Ihado Aljam, kay Nene Lawa. Mga pump boys tara sa may shell sa Binalbagan, waay na dapat ay patay radyo. Night patrol kong gabi. Mga empleyado, security guard, sa Kedan kag sa accounting department sa Biscom Binalbagan, labi na gid kay Miss Nora de Mebildo, kay Mr. Leve Frias. Kamusta galimigo ko na sa Binalbagan, si Engineer Patrick Mabag, ang municipal engineer dira sa Binalbagan. Puno ka paurok-urok pa sa kay Alex kag Maninay Elsinyadas and the family dira may nga pagpaurok-urok da. Kamusta si Maninay Senchamot? Ninay, kamusta da? Kamusta ka itong dyan minggo? May harap pa da? May Kagaloy Bibidor para sa may Rosario Heights. Sa kay Mr. Nioben Tampos, LTO Chief sa Bacolod, good evening. Kay Rogelio Toto Catarbas Jr., asawa ya kabataan niya, amon dira amigo sa Punurunok, kapaurok-urok. Manuel ko, Mr. and Mrs. Joseph Chuan family, kay Mr. and Mrs. Maninoy Jerry Ontiveros and family, Toto Chong sa Apollo Restaurant dara, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching, kapaurok-urokin sila. Pamati di sa atong program. Engineer Arthur Normandy and family dira sa Takuling, Boga Monitor gisaton. Kag si Engineer Marlon
Physician and Family dira sa Langilan, padayon man nga nagapaurok-urok. Ay, perti. Sige. Check na mga report na gikan sa to correspondent. Standby Action Percival Villamor. Ari sa aksyon Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Ari sa aksyon Roger Gutib. Line number 3 sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, aksyon na may gabi ka sa mga aksyon sa mga magita gikan diri sa nga Caldis sector sa probinsya sa Amerika. Nagatupa kay nali ang ulan subong ga tulo-tulo dengan May. Okay. Pero kaya mo na ay basta ang lupa. Oo, sa amon di bago nagwaswas sa ulan subong tulo talitin naman lang kami diya. Kaya pero mo man, diri kasi waswas ang ulan. Pero subong tulo talitin naman. Oo. Kaya naman gid sila nga sinerek na mas kogid ka nga ulan pero medyo mabulubog sa subong nga kasabihon. Gani. At least na relieve ta sa kainiton sa panahon na. Yan, damo na dawaton nga ilan ang tao nila may kwan man niya, may bintaha man niya. Oo. At galing kay basta galing mula ng panahon to nang damo man ang lamok. Tuod no. Oo, ti mo na nga daw gari sa ato no, may kwan man niya, may mga para sa lamok, bra? Nan. Ang ginahimo ko, ang moskitero, ginabutan ko to sa unahan. Oo. Kaya ang moskitero para sa lamok. Oo. So para nga hindi madisorbo nga akong tulog, yan nga ang moskitero ginatakor ka, ginatunodin ko, hindi gali, ang moskitero butan ko sa unahan, at parang lamok makasulit. So kasi ang moskitero para sa lamok, pag dire kayo matulog man sa tulog distansya sa moskitero, para Ayo di purma. Ginalipot mong labok ka. Di, wala akselere. Ah, Kaya wala okay. kasi nagalibog ang ulo ko kay Malperte ang ako nubo sa mga daan. Oh, gani man. Nadara to, pag binakselere ka lang, ikaw mo may pugaan na siyang kalamuting, sa siwa lang. May ano na lang ginahibo para lang madura ang ubo. Pero tingada lang gusto gamot siya, siling ko na may mo, may daw binulan na ni, at ito diwan, kung niya pagka before 8 o'clock, abot ako nubo, malalakat-lakat ko, hindi ko magkasurbalay, tika na abot siya, wala ko, at ika ulit, taka na malang nubo, kasi nga na abot siya lang gusto, buhay ako mo. Oh, gani. Nadula, kinakakon nga ubo. Dalawa teknik lang na yung saya. Mga teknik mo lang nga daw ay diriway dito sa Amerika. Kaya mo na, Ay, kasi importante nga mayo ang sitwasyon. so talaga subong nga, ako na gani kung si Councilor, sila sa Banapa, sila niya sir, daw nag-tracing niya perming negative mo ako. Oo. Pwede kaya maduplan. May mga kaluoy sa Diyos lang na nag-protektar ng bala kasi sa pinagin ka swab test, negative, no? Oh, nan. So, muna, ko, formal na. Kasi ang iba nila, magasuan mo sila sa ipadala ni Lison Manok. Ang iba, magasuan mo sila sa ipadala ni isang kunanong ilay padala. Huwag na mag-post ko nga na-quarantine naman ko. Para naman. Wow. Padala naman sila sa Lison Manok. Kasi daw maluway mata sila na sige sa padala. Okay. Tos. Correct kina. Damo ka na ginabalaan subong. Hindi, wala akselere niya pag-abot nga negative. So, tangla sila, hindi ka pasalamat. Hindi ka naman kung daw sa ano ba nga kung mag-positive, pero naman ka na mo sa madala ka. Gani. Sus, diri sa mo no. Kulbaan kay nagdoble man ang kaso naman kagapon sobra 100 subong sobra 200 Uy, grabe. Oo, grabe pagtibuok sa COVID sa Bacolod. Number 1 kami subong sa
bilog ng Western Visayas. Gali ka, sabi ko galing ligat to, ang report ng sir to, kainan. Oo. Ang report sa naga to, no, Iloilo man to panguna. Subong Bacolod na. Sabi ba kulod na? O, sunod ang Iloilo. Wow, tigit na rin ang content na scrap pa kalong, kailangan niya, ang content is scrap. Kung dito mo na yung nasiling mo lang kung ulit ang sinerek, kasi hindi pag ginatol niya siling nga matagkali, kasi wala pag ito ka lapbot sa natawag ang target na ito na immunity. Gani man. Sus. Yung kadis na nadaan ng sinerek, kung si Dr. Maria Victoria Nagez pa, Oo. abonding ang population, nga dapat i-vaccine, wala na 65,000. Kasi, kung mag-70% sila, padala kami kasi sa mga 20 Oo. 150,000 di Subongya ang nabaksin sa Subongya sa pa rin ang vaccination program. Sus. Harap lang sila rin sa mga 4 mil pa lang. Grabe. Ang napon sila ang kompleto na ba sa second dose. Harap pa lang yan sa mga 600 sa Sunereka. Wow. So, ay pagidya klaro. Muna ko ay pagidya klaro Sunereka sila nga baka sila kita maipikto ang bakuna. Ngayon mo sila kasi bakunahan na kami. Daw mo na niya po gihot. Yan mo na karoon kay sila pa man kabilog na bakunahan. Oo man. Hindi ko mataka sila yung kinangati. Kung pagaling kasi way pagkita bago nga trend sa aton sila nga COVID-19 quarantine status. Kaya wala pagkita kung nanalo nga alam taon na daw, normal na Japon, 4 mil, 6 mil, nagkakatapikan, no? Kasi wala Japon sa kwanto mo, wala pagitya sila nga nag-epekto dito, doon nga may nabakunahan, na protected sila lang, generic, no? Gani. Kasi, muna, no? Kasi sa direksyon na sa kadit yan, kung si Mayor Bading pa, ay na, ang sa Kodibra, sa Veterans Memorial, di ba? Oo. May mga lapitan at sa mga veteran na dapat mag-iwason ang Independence Day kay na. Pero may mga decoration dito kay na, may mga ribbon dito, may mga wala nga mga flowers kay na kumutang to. Kaya ako ngayon may programa, protest natin yung pamakot si Mayor Bading. Kasi nga wala, game po na natin na dyan na pagdumdum. Kaya kasi, dumdum kita, subong dumdum kita ito nga ito na ikaksin sa 23 sa tuwing nga Independence Day. Pero ang ginahandom natin niya, subong, amuya ang makagkon kita sa Independence sa COVID-19. Kaya hopefully nga kung magpabakuna, sila nga ang iban nga mga tao, pag-bastante na ginabakuna, base ko sa ikasin sa 24 sila nga ka-Independence Day sa tuwing, na i-declare na ito, maka-declare man kita sa Independence Day ng COVID-19. Amo na ang mensahe, sorry kasi sila nga, kaya naging man na iya, makumimura naging makita yapon, ang virtual man na o kung paano ka muna sa face-to-face, sila nga malumdum kita yan sa Independence Day. Kagapon niya sila na ako, Japon niya natin sila mga hero. Pero ang pagdumdum ang handom iya, amo ang nga mahilway kita sa COVID-19. So, tayo mo na amo naging comment, magani kay reactionary kay Tuhod man nga ginanong chairman ni Mayor, nga ang January of June 24 naglaw sa kapistaan ni San Juan, masira naman ang mga beach resorts, ang mga swimming pool, ang mga mountain resorts iba pa makalatod sa suba, ganun ko naman tayan gid kasi para nga wala gid sa may makagwa, so kag makakat. Okay, balikan ta si Action Roger Gutib na utod ang iyong linya. Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:36 na. Yung kadis kinito, pulok pokwat man tong ila, sining buli kay ti, kung kaysa nagadugang man ang ila ditong kaso, di mo na nga ti, kung kaysa ang mayor naton, katagaliog man, Action Roger?
Yes, sa mga aksyoneric mo, kabalo pa naman ang ginaran tao dire sa aton nga city official, aton nga mga government official nga magdugo ang tao naman sa adlaw di San Juan. Kaya dapat mo naman nagka-comment na mo mataling ito yung galing nga magkabawi mataling kung maka-income sa mga beach resort kaya grabe na ginasurihan ay siguro hindi mo na masakripisyo man sa aton sa local government. That is why dati ginapangayo ginapag-intindi sa Yapon. Correct. Siling galing ibanding may aki galing nga sila nga mayor. Hindi man pag ipasira mayor ang tulogban sa Carabao kaya Carabao yung ligaw gina kasi matubogin na yan. Ano ang bal mayor? Mention ba na sa executive order sa tulogban kay Waiban? Oo. Wala natin kung makatubog kaya iba sa Carabao mo. Sila ay naman ay matubog ka na sa Carabao mo. Kaya laktan o pa mo isang seryoso sa nato na istoryante. Laktan mo rin magputaw-putaw sa Carabao. Ipatubog ka ang Carabao kaya kinalano na yan sa Carabao. Oo. Ikaw kung tubog Carabao mo, tubog mo na. Wala may problema. Ang Kasadya lang tana, no? ang private diraya nga magdamo ang tao magdamo ang tao sa mga kasubaan amo na yang private sa mga business amo na ginpasira kaya mo dit pinaka subog gila katuan sa mga local tourist mo na ang amon din nga Bacolpol sa Alimatok ko itong ikatuan kuman abaw di pasira malaksinерek kami mataling lugar di mo na tungkol di na kasi bilang tao nga magdugok ang tao mo sinangadlaw ang pinagusto at mudlay nga malap sa yapo na ang COVID-19 sa aksyonерek Amo ng delikado. medyo matulotaway ang blood entry may ato sa kaina nga 100 person pero way pa tumaplastar bala sa kapulisa way sa makuha kay man may mga follow-up ako sila sige paulat-ulat nila to galing kasi way gid papot na kung mabasa sa ako si kunara naman si kon way bala masigayon tong follow-up pero may aran nga isa nga ginakop so galing may follow-up actionerek that's why nga way pa nila to kaila pero sa sunat niya sa Sagay Independence Day alas 12:45 siniga hapon may ginakop yung actionerek ang ginakop may kaso ini nga pagbalik niya sa droga kanto may waran mo pares na siya sumong that's why ginsan sa iya kaina mga alas 12:45 sa sitio San Luis sa Barangay Rizal Ciudad Sang Sagay ginakop si Christian Villanueva Menyosa alias Tonoy sa Central Personality Secretary Special ng Sigitan Soltero Presidente ini sa Osmeña Dalan Osmeña sa Barangay Poblacion 1 sa Ciudad Sang Sagay pero sa report di pa mo mismo sa naton sila nga mabsik sa matisan nga si Police sa City Fencing si Police Lieutenant Colonel Albert C. Pagpatigayon sa pagdakop sinipagaristo by virtue of warrant sa Barasa may criminal case number 17-625 6252 kag ang 17-6253 kaya man ang sinigataso ang pagbaligya kag ang position sa illegal drugs ako nilipin sa EBK Martin 9165 kada section ialin lahat kaso na issue ini sa RTC Branch 73 sa Sagay City Regional Trial Court ang nagpirma mo si Honorable Judge Reynald M. Puentevilla ang Special Judge sa mga korte nakapetsa isang Julio 9 may Gosmel Baikite musilingon na naligan para tuwig ang iyasing kaso Nobel recommended actionerek siya pagbilar sa siling na sa
baligya sa illegal drugs. Wala na sa mga posisya ni kung ano ini nakapalagyo naway madakpan sa mga tempo. Again, file din ang Section 5 tungkol na kaya again na kuha din sa iya posisyon ka control ang isa sa case sa buong matapos na nagpatigay isang pagbakal ang pusyerman ng police. Alin siring Christian William Nueva action Erika. Dito na ito sa karoon sa bahay isang sagay CPPNP for proper disposition. So far na muna nga sumadong ang mga report dari sa minor tingabay sa probinsya ng Negros Occidental sa siling Sabado night na tamyaw talaga po na si Cap Madridias kay Mr. Jonathan Diaz wala kay kagawad Jonathan Diaz Sr. Mamati malasakot sa siyudad sa Bacolod si Ma'am Judy Delmo at kabugmaan nagpamati ni Kunolay Magsubat ang amuman si Nico na William Prias at pupunjol kay Day Basan ko nagpamati magsaton at kabugmaan si Ma'am Linean Maidog at si Fiscal Benjamin Maidog. Sa siyudad sa Capiz Vigilé, si Nico na Javier na nagpamati ito to Alpus po Inulan nga naknikal sila Mambo po Inulan nagsubugmaan sa Ketopod George Tributon at Nikunan Lobigulan sa Bacroyas Power Dream at Pastor ni Anglin William Nueva. So, muna nga ito madulong ang report, balita at informasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutin sa report. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid aksyon na Roger Gotib 30th live report gikan sa Northern Negros. Ang balita naman aksyon na Roger Gotib giradulong si Sakalawan sang Life Extension Clinic libre nga medical check-up Lunes. Pati ng produkto ng vitamin D3, kadtui, kamasari, dalang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Festival Biramor, line number 3, Action Press, good evening.
Mayong gabi Action Eric kag sa aton man mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Sa gihapon Action Eric no ang La Castellana Police Station ga padayon man sa ilang buluaton o kon sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga obligasyon Action Eric. So kaina sang aga Action Eric maisaya ka persona nga nagpadulong didto alas 8 sang aga kag nagpahibalo sa aton nga police station ang isa ka Iloy, no? Kaga ining Iloy nga record sa aton nga kapulisan, nagapangidaron ini Action Eric sang 34 anyos. Nga ginkilala naman ini siya kay Lisa Rubio Estrada, kaga pumuluyo sa Hacienda Luisa, Barangay Sagang, La Castellana, Negros Occidental. Nagpa-record siya sa aton nga kapulisan nga mga alas 7 sang gabi Action Eric nasa puwan niya ang iyang 5 ka tuig nga bata Action Eric nga ini ang nadagdag ukon na lumos sa may likod lamang sang ilang puluyan dito sa may Hacienda Luisa, Barangay Sagang. Nadagdag ini sa swimming pool kag ini nalumos Action Eric. So sa aton nga pag-imbestigar sang aton nga kapulisan sang La Castellana sang mga alas 5 sang hapon Action Eric, ini ang 5 ka tuig kag ang 4 ka tuig nga bata ni Luisa nanguha santol dito sa may likod sang ilaman lang nga puluyan, pero ini sa likod Action Eric may ara nga swimming pool nga puno iya sang tubig kag sang nagapanguha na ang 2 ka bata sang santol, ang ining 5 ka tuig nakadalina sa bibi o kon sa bibig sang amo nga swimming pool nga puno sang tubig nga wala namang gani ni na paliguan. Nadagdag ini ang magulang kag ang ining 4 ka tuig nga manghod wala iya nakadipara nga ang iya nga utod nga magulang lalaki nga nadagdag iya sa tubig Action na Eric. So nagpuli ini ang 4 ka tuig sang pag-abot sang iya nga Iloy nga si Lisa Rubio Estrada nagapangita sa iyang bata nga 5 ka tuig nga ginkilala dire sa kay Bernie Orly Junior Rubio. Bernie Orly Junior Rubio, 5 ka tuig ang pangidaron kag pumuluyo sang anambit nga lugar. So ginpangita ini sang Iloy sang naglibot na didto ang Iloy sa likod, nakita niya ang iya nga bata mga alas 7 gid sang gabi nga nagalutaw na kag wala na sang kabuhi ang among 5 ka tuig nga bata. So dali-dali man gikuha sang mga pamilya kag dala sa district hospital dira sa may La Castellana. Apang gindeklarar nga dead on arrival sang attending physician sang municipal sang clinic sang La Castellana Action Eric, no? So amo ini ang kabangdanan nga kung kaysa ang aton kabataan wala bala ginabantayan maayo kay suno man sa kasako sang aton nga ulbuluaton. So ang nadangatan sini ni Bernie nga 5 ka tuig nga upod niya ang iyang manghod nga 4 ka tuig nga si Liza May Ore Rubio 4 ka tuig. So ang magulang na dagdag iya Action Eric sa swimming pool kag wala na diparahan kag na biktima gid sa pagkalumos Action Eric. So karon ang lawas sang ining 5 ka tuig nga bata ara karon sa purinarya sang La Castellana Action Eric. So amo ini ang aton nga nakuha nga balita gikan diri sa La Castellana PNP. Mayong kabilang gali sa kay Honorable Chatperia kag Honorable Kagawad Jofred Sapanta. Ang inyo ka Action Percival Villamor nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Daghang salamat Action Percival Villamor. Ang balita ng Action Percival ginadulong siya sa kalabansang Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C na mapatutuan sa mga eksperto
World-class quality. Cellphone Plus Gold. Ako si Roy, kaangko na ko sang fatty liver. Dugang pa sang mataas ng kolesterol na pilawan ko, tumara ang Cellphone Plus Gold no ka beses kada adlaw. Sa isa ka bulan, nag-ayon na ang akong siniga fatty liver. Cellphone Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Cellphone Plus Gold. Para sa mayo nga ka-bloom sa kahamot, testingan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Gold, bamong kumaga-bloom. Charm Fat Gold, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh technology. Bayo nga ka-bloom sa kahamot. Charm Fat Gold, bamong kumaga-bloom. Charm Fat Gold, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Pabalik diri sa atong sining pagparagad sa Aksyon na Night Patrol program. This time balikan ang atong sining Patrol 2. Atong sining Crosswind Patrol sa last kag final stretch sa atong sining pagpangalagad karong gabi. Balikan ta si Aksyon Dave Salazar. Saya sining balik report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Aksyon Dave Salazar sa balik report. Dave, please come back. Aksyon Eric, dako ang kalipay kag pasalamat sa mga pamilya nga yara sa Home for the Blind matapos ang ayuda man nga ila siningagin na baton kay nasang hapon na pagi sa set up ng community pantry sang Negros sa Press Club. Kapod man ang pulag ka mga nagbulig sining aktibidad aksyon ni Eric. Ginpahag din ni Ignacio Gamos ang Vice President sang Home for the Blind Officer isa nga nagapasalamat sa NPC Aksyon Eric mga dakong nabulig sang ayuda ang ila sining na baton. Ilabi ng apektado man ang ila sining palangabuyan sa tunga sang COVID-19 pandemic action na Erika ay ning mga katapor members ng Home for the Blind pila diri sa ila ang padayon no nagamasahe source of income sa pila ka mga mall diri sa may syudad sang Bacolod Action Eric nga suspended sa gihapon ang ila sining location diri sa may Bacolod City Government Center. Lakip diri sa mga ginabaton ni Action Eric ang mga bugas utan, instant noodles, mga condiments, bottled water, kag pila ka liniment kag food supplement syrup kag alcohol action na Eric. Ang aktibidad ang ginapatigayon na pangud man sa generosity no sa mga nagalain nga partners ng NPC para sa term 2021 kag 2022 man ang bulig sa tadapan ni City Councilor Simple Distrito. Aring tingog sang Vice President sang Home for the Blind Officer si Mr. Ignacio. Una-una, may hapon sa tanan, no? In behalf kili sa mga opisyal sa Home for the Blind, nagpasalamat kami, sir, sa Negros Press Club. Kay sa kadamo-damo sang mga buligan na pili kitang Home for the Blind nga isa sa mga beneficiary, sir. Salamat gid sa mga goods na nag-abot sa amon.
Kay sa mga pandemya, subong, daw medyo, gid ang source of income naman bla? Oo, sa mga obra, sa mga therapist, kasi mga income naman daw hinagid. So nagkapasalamat kami sir sa bulig nga nag-abot sa amin. Balitagikan sa patrol ang action niyo. Action, Dale Salazar, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Love is never quite the same. I love you, now I've lost you. Don't feel bad, you're not to blame. So kiss Salamat kay Dale Salazar. Kiss me goodbye. Kiss me goodnight. cry. All the tears in the world won't change your mind. Lagi sinimano Night Patrol program kita magatakop. Balik kita sa Lunes, amo man nga oras, amo man nga waragwag. Ato sini nga mapatrol unit reporters in action nga napalagad karon nga gabi. Action na Roger Gutib, action Percival Villamor, of course, action Dave Salazar, action ninyo bugin ang atong piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center, action Andy Pensor, technical partner Studio A, broadcast engineer Henry S. Polgar, backup ka security guard, tunog ba naman back to back ka security guard Campanero, with IT expert, action Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sangbago, si broadcast na engineer Edward Balico, back to back ka security guard Rene Cordoba. Sa kala sa mga station manager, action na magban mga production chief, news director Rex Cantong, ang inyong alagad ang Kurman Action Night Patrol Program. Lunes, Tub-Tub, Sabado, ako naman sa action Eric Magbano, nagkasiring adios amigos, hasta la vista, ayaw makalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog na kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, happy weekend. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.